Kaagyanin naman ang pabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyong sininga weekend. Sa ikaduhang anibersaryo sa tripping ni Ruming, pinasahi nga trip naman ang aton himuon. Ina ang makapahalipay sa iban. Isa ka lalaki nga taga Castellana ang nautdan sang tiil bangod langgid sa pagkapaso sa tambutso sa iya nga motor kag napabayaan. Apang matapos ang halos 2 ka tuig, liwat na siya nakalakat. Paano? Inabuas sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan naman, isa ka 12 anyos nga bata nahulog sa truck. Bangod sa amo nga aksidente, apektado ang iyang mga baga. Ginabudlayan na siya sa paginawa, pero sa bulig sa komunidad kag iban nga mga tawo, nakatipon sila sa pondo para mabaklan siya sa ventilator. Karon, makagulugin hawa na siya kag ang iyang nga pamilya. Ang yan naman nga istorya sa Sunday sa Baganihan.